Nakaligo na ba kamo diri nga resort? O kung kapangita pa lang kamo nga gwapo nga resort, hindi nyo na pang-skip ang video. Kaya pakita ko sa inyo kung ano kan ami ang BG Beach Resort diri sa Maasim, Sarangani. Ari naman ako mag voice over kag magtikal sa inyo. Ulamon ko naman ang pila ka minuto sa kabuhi nyo para maglantaw sa ako nga video. For today's video, ipasilit ko sa imo mga malami nga view diri sa BG. Lalo na kung aga damo kagid makita. Bigi dyan ako lapikas dagat, no? Presko ang hangin, layo sa problema, karelax gisakto ang imong isip. Ligo na ta! Kaplano kami na hinday nyo, Biki nga, karoon lang kami maligo, kay aga-aga pa man. Bala, kamuda! Basta ako yan, maglibot-libot ko diri kag mag-video, para may naman ko yaklo. Munisyotasyon ko rin diri si BG Resort, damo na sang tao, kag damo na nagapaligo. Bata ate gulang, way kontan sa luma. Nagpalupad na ko sang drone, para masilayan taman. Ang kagwapo kag kanami sa amon nga resort. Ngayon, hindi na makita sa talom, napidit na makita sa taas. Sulit kitang bayad sa amon nga resort, para sa akon, digin ko mamahay. Kung sa view pa lang panalo na, doon nagpaglan ka lang sa tungkol sa kanami isang view. Tingin ka pa mangita, diri lang niya sa BG Beach Resort. Sa mga nagamba, klain daw ang BG, kita mo do mangrove. Pero di balaan nga dako binipit sa mangrove. Ginaprotektahan niya niya ang kalidad sang tubig. Nagatag na siya balay sa mga isda. Ginaprotektahan niya ang wildlife species. Nagasilbing pugad o nesting area sa mga pispis. Kag igit sa tanan, ang mangrove, dako nga bulig sa mga nagapaligo diri. Hindi mainitan kay may silungan. Amo ni kanami diri sa BG. Kung nadlok mo magligo kay basi magitom ka, hindi ka na maproblema kay sa mangrove ng bala. So diri na lagi tas na akon nga video. Kita niyo man ang video ko, hindi yo tani paglimtan i-share akon nga video. Damo gyud salamat sa paglantaw.